Napala mo magpulo-bulo. Ano gani? Pulo pabugnaw. Paagi sa pag-inom sang mabugnaw nga tubig. Dahil lang tama ka, cold. Kamusta lang dira sa inyo? Samtang sigurado si Tita Wilma nga sa siniya nga mga tinion, ara nagapahuway-huway kamo sa inyong mga nahamtangan. Pagkamusta man ang pagpaniyaga? Anong ginsaluhan naton dira sa aton latuk-kalanan? Paam ka na bala. No? Okay lang na siya. Kaya masiling kita bala, Tita Wilma, nga nami man ang pagpaniyaga naton ang aton sini mga estudyante kamusta lang preparahan nyo karon kung magsugat ilabi ng aton mga elementary nga mga kabataan ang ara sa mga kindergarten nga kung magsugat kita gani sa eskwelahan alerto gid kay hindi naton mapaktan basta hapon magulpi lang maggalom ang kalangitan, pagkatapos gulpi lang magtupa ang ulan, halong-halong sa sipon o bukag trangkaso. Paamo kay na. Wala sa malain sa nagapahanumdom, kung gaugtas ka mo sang sulit-sulit ni Tita Wilma, pasensya pero wala sa malain sang aton ginahimo sa inyo. Padayon gihapon ang aton paghalong sa gena at tubang neton nga COVID-19 kay bisan ang aton mga health experts, no? But silingon ang aton sini mga medical doctors, hindi pasgid sila ya 100% nga pabor nga hukso naton ang mga ginasuksok neton nga mga face mask. Kung pwede, di pa lang kuno kung magwa kita sa aton balay sa gihapon, ara lang ang aton sini mga face mask sa aton mga nawong. Wala man sa malain. Nangin kabahin naman na for more than 2 years naton nga pagsakripisyo, di ba? Sigihon ta na lang, halungan ta lang. Pero sa nahambal na naton kung hindi kita maghalong sa gihapon, ikaw ang malukdos ang tanan in kaso por kaso. Gani go lang kita. Updanay kita iya. Tugtugtak na stress diri sa Martes nga edisyon sang This Is My Life. Kubos ninyo nga lagad si Tita Wilma. Magadulong na naman sa inyo sang kalingawan sa sininga hapon magluwas sa ginabantayan nga mga zodiac sign ninyo para sa aton sini horoscope na ano na naman ang aton sini mabatian karon iya dugay-dugay. Magluwas sa inyo horoscope ang sulat man nga aton mabasa para sa inyo sa sini nga hapon. Inyo man mga reactions, greetings, recommendation, piece of advice para sa aton sini letter sender ara lang aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa mga naka-FB Live sa gihapon, sa mga naka-FB Live via Facebook page ng Action Radio Bacolod, ara kita iaupdanay. May chat room kita dira. Pwede ninyo man masend ang inyo mga greetings kag inyo man mga opinions sa karon. Mga maayo lang nga mga panugdaon nga makabulig sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. Paki-like, paki-share sang This Is My Life kag iban pagin nga public affairs program sang Action Radio Bacolod. Amon da mga matahom nga mga drama. Halin sa agad tubtub maghapon nga mga matahom nga drama pwede na ninyo mapamatian online. Diba? Kung nanamian, syempre, paki-like, paki-share. Para nga, magkapamati man ang mga palangga naton nga atuya sa mga malayo nga lugar. Magkapamati sila mga hiligay noon nga drama, at least bisan paano, makalingaw sa ila. Magkapaganhagan sang kapungaw nga ila mabatsyagan kung homesick ba na mapaganhagan naton ina kag dira man kung malike kag ma-share man naton mga matipon nga mga balita sa Facebook page sang Action Radio Bacolod mabasahan man nilang nagakatabo diri sa aton sa Dakbanwa sang Bacolod probinsya sang Negros Occidental, Western Visayas kag Bugos nga Pilipinas, right? Yes. Gani sige lang, go lang, pulo padayon lang. Gani ay huo gali tawe pwede man gihapon kita maka-updanay paagi sa YouTube, no? Kadto kamo sa YouTube kun nami dirang inyong Wi-Fi, inyo internet connection. Pag-search nyo sa YouTube, search nyo lang dira iya Action Radio Bacolod Live. Kay insigida updanay ta na iya. Pwede man ninyo mabisitahan ang amon sa ni website. Syempre, log-in ka mo sa www.actionradiobacolod.com.ph.
Alauna 42 na Action Radio Philippine Standard Time. Ano na naman ang aton sini madulong sa inyong gamay lang update sa panahon kay ti kabalo kita mo nagwa na to siya iya kagabi, di ba? Nagwa na to si Bagyo Carding diri siya sa Pilipinas nga sa diin sa mga updates sa Action Radio Bacolod halinman sa mga dalag ko nga mga balita nga mabato niton national pila ka kabuhi ang gin kuha ni Carding, walugid dia kakabuhi, may mga missing pa, di ba? Pero ining southwest monsoon o kung habagat sa gihapon, amo ining mag-aapekto sa western sections o kung nakatundan nga bahin sa southern Luzon kag Visayas karon iya nga adlaw Martes inabasi man sa forecast kay ina sang aton sa ni Weather Bureau ang pag-asa na ang aton sini Weather Bureau ang pag-asa padayon man nga naga-monitor na naga-monitor sa active tropical cyclone nga ara sa gwa sang Philippine area of responsibility naton. Sa gyapon bisan ara na siya sa gwa sang aton PAR padayon yang aton Weather Bureau sa pag-monitor sini. Since nga nagwa na sa aton PAR, balik naman siya sa iya international name nga si Noru, di ba la? So di ina sa Nuro o kung si Carding nga nagalin diri sa aton sa Pilipinas, ara na siya nahamtang sa 735 kilometro nakatundan sang Dagupan City sa Pangasinan. Ang kuniya ang puwersa sang hangin nga 150 kilometro por ora pagmadlos nga tubtog 185 kilometro por ora kag nagahulag siya nakatundan nga bahin sa kadasigon nga 40 kilometro por ora. Sa bahin sang Palawan, Occidental Mindoro, Bataan, Zambales kag Western Visayas, dala na kita dira. Ang ara nagaangkon kita sa magalumon nga kalangitan, pero may ara kita ma-eksperyensya nga lapta-lapta nga mga pagpanaliti kag pag-ulan pagpanaguob dulot naman inasang southwest monsoon o kun habagat na true ka sang Bagyo Carding kag siyempre posible mga pagbaha-baha naman or landslides bangod sang kasarangan tubtub may ara iya kon kaisa pagbubo sang mabaskog nga ulan. Ti didto ya sa bahin ang iban nga bahin sang aton sinipungsod Pilipinas, lakip na dito sa Northern Luzon, Metro Manila, di ba? May pagulugalom tubtub magalhumon man sila nga kalangitan, may ara sila isolated rain showers or if not nga pagpanaguob inatungod man sa southwest monsoon kag localized thunderstorms posible man ang mga pagbaha-baha kag or landslides sa tiun sang mabaskog nga pagpanaguob kag pag-ulan na kag sanhambal na naton panglugayawan na sa karon si Carding or Noruna pero amo nang bulubantayan kay sa forecast naton kahapon sa pagwa niya sa aton sa iya naman na pag-usoy na dito sa West Philippine Sea. Dito naman siya mahugot sang iya sinipuwersa kagliwat siya iya nga magabaskog. So ina man ang bantayan man naton. Pero pasalamat kita nakagwa na siya diri. Masubo naman para sa mga nahalitan. Kay hindi man malipod sa aton ang halit niya tuman man kadako sa bahin sang agrikultura na di ba na? Mayo lang kina-alertong DSWD sa pagprepara sa mga family packs kaga nagdugang man sila sang ila sining ayuda ng quick response para sa mga naapektuhan nga mga pamilya, di ba? Pero dugang pag ginaton man subong nga adlaw man o pulo pangilay gamay pero ang kahangawa kag kakulba sa mga motorista sa mga kauturan naton nga nagagamit sa mga salakyan nga ining asud-asud naman nga pagnubo sa nga presyo nga kapiranggot posible bawian naman ni isa kapag butyog. Kung hindi dason si mana ba, si mga dason si mana, pero hopefully kabay pa hindi lang. No? Kabay pa nga hindi lang. Kay ti, nagnubo iya karon nga adlaw, na karon nga si mana, nagnubo ang presyo sang mga produkto sa petrolyo kaga take effect ini sininga aga. No? Sininga adlaw sang Martes. Ginpabalo na nila mo early, sang weekend, and then kahapon nga may pagnubo sa presyo bilang
ikaapat na nga dire-diretso iya nga rollback sa presyo sang diesel kag subong man sa kerosene. Ti sa tuhay naman nga advisory sang Chevron Philippines. Chevron Philippines kag Petrogas, Chevron Philippines and amo ng Caltex, di ba? Flying V, Petron Corporation, CR, Philippines Incorporated, suno sa ila. Pa-rollback sila sa presyo kada litro sa gasolina. Tood na, 1.65 ginbuhin nila kaina. Ang diesel naman, 1.25. Kag sa kerosene kung sa gas, 1.35. Ang iba'n nag-take effect, alas 6 ini nga aga. Halos tanan gani, magluwas lang sa Caltex kag sa clean fuel. Nga nag-take effect sila ya kaina sang kaagahon pagpatak mismo alas 12:01 sang kaagahon. Pero ang iban pa nga mga kompanya sang langis wala pa man nakapabutyag sang ila sini pagpatuman sang rollback. Te daw maayad-ayad ina kabisan masiling kita sobra piso lang. Pero kung ang piso supot-supoto naton, may posibilidad nga makadalawat patay isa ka kilo nga bugas, na? Hindi gani makabakal kita asin or isa ka lata isang ara naman siya. Isa ka dilata, inang dilata sardinas ba? Paamo ka na, di bala? Pwede ginaton ina iya mahimo. Kung makahibalo kita, magpalakat sang aton pagpangabuhi adlaw-adlaw. Man inang piso-piso, masiling ka mo para piso. Pero inang piso-piso kung subto naton, mapusla naton, di ba la mga anak? Na. Kung matutom ka lang sa pagtipon, bisan sa mga 5 kag Jason, 25 kag 5 tagsalapi nga ina, nga gagmay. Nga kung ihulog mo, wala nagid tunog, kundi plastic nagid iya bon. Ara ka naman komento ka naman Tita Wilma. Yes, kay tuon nagid lang. Tuon nagid man. Naganubo ang value sang peso. Alauna 49 Action Radio Philippine Standard Time. Hay katuan na nato nga ton sa food soup. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Mga naka-online din away pagkagani ka hi and hello. Hi and hello mayong hapon sa mga naka-online din. Mamana Sinoro ha, mayong hapon. Thanks kuno. Thanks kuno sa maayong nga tiyempo. Ano na insakto na ma'am? Thanks Zigo sa tiyempo. Okay, sa good team. Thanks for the heart ma'am. Yunes sa Elban Buena. Pamati ko di transistor ko. Araling siya sa radio, no? Okay lang na siya, Ma'am Ana. Pamati ko di transistor radio ko sa Barangay 35. Good noon kay Bessie Edith Calves ga monitor siya. Gapungko sa wheelchair ya. Oh, so sad but anyway, thank you, Gid. Aton man prayer for you na God will heal us, ano? Don't worry, kapit lang na. Pamati lang da. Saliwat kay Ma'am Bess, kay Edith Calves. Clover Aguirre, good noon, Ma'am Wilma. Advance happy birthday to Tala Rojas ang Manapla. Inday Naisel, mayong hapon sa imo. Thanks for the kisses and the love. Gaulan-ulan pa, action tawi. Ay, din sa La Carlota, gaulan-ulan pa. Lilion ko bikarong sagwa kung ang kalangitan dira sa kabukiran sa bahin sa La Carlota, nagaguum-guum. Pamo kay na. Si Dennis Tabienosa nga nagapanggunting gapamati kay Tawe. Baw salamat, Gid. Okay. Yes, Ma'am Virgie Alpinda. Ara pa siya kuno sa clinic ni doctor niya. Okay. Okay lang na siya. Basi, pwede nyo man? Number damo-damo. Nagreklamo, wala ginasapak. Manug isa. Ipadlabot ni Sir Jonathan Linday ang imo sini concern. Kay basi ko no, pwede man ma-cover ang problema subong sang PLDT. Mga ma'am, sir, damo-damo nagareklamo nga wala na sila ginasapak manug isa na kabulan. Kabudlay tuod. Pero ang aton charges kompleto, di ba? Hi, Sara, Maris, Flor, Dida, Richel, tanan sa Villa Caridad Subdivision, La Carlota. Good afternoon, gapamati na kay Tawe. Salamat gin, ma'am. Wilma, di ba tapos na ang promo sing champion? Nasa Pride naman subong. You got it right, Ma'am Teresa Saison. Naka-grand draw nito last Saturday, di ba? Good afternoon, Tita We, from Ma'am Jocelyn. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon. God bless you and keep you, Ma'am. Thanks for the prayer, for the kiss, for the flower, and the love nga ginapadala mo as always diri sa amon sa Action Radio kay Tita Wilma. Good PM, Ma'am Wilma. Ari kami subong sa Valenzuela, Manila. Nagapamati sa imo tamyaw ko lang si Sato Yanson. Gapamati gid sa imo. Yes, Sato Yanson, hi and hello. Salamat gid. Although ara ka mo dira sa Luzon, na updated kamo gihapon diri sa amon, madamo gid nga salamat, no, padayon ninyo nga pagsuporta diri sa amon sa Bacolod. Okay, enough lang na anay ha, balikan ta naman karon mga greetings ninyo. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad.
Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong kag madamong salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat dito ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, nagpasalamat din sa PN nga ginatag sa amon hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat dito nga patigayon ang mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Sa liwat no nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay kung sa iyang mga kaupo nga mga opisyalis kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is
John Dale Salazar. Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Wilma nga, This is My Life. Philippine Standard Time. Since nga Martes subong nga adlaw pet sa Setyembre, pet sa 27 sa bulan sa Setyembre, pila na lang Tita Wilma, we only have 89 days Christmas Day na. Gani matamat na kamodera. Dali lang kay buksan ko anong aton sa text hotline, pasiplatan ko lang aton sa mga greetings. Mayong hapon lihog lang ko tamyaw sa tanan nga nagapamati sa imo programa, Tita Wilma. Ang nagapanamyaw si Gloria Hilado. Wow, hello Ma'am Gloria Hilado, thank you good 3857. Kag tamyaw Ma'am Wilma, please, happy 62nd birthday, Boss Lito Baba, owner, manager, SQB Fish Farm, halin kay Sir Meleli Oligo. Wow, ara, kada gali naman ha, sa may Sarabia. Okay, enjoy. And happy 62nd birthday sa imo sa Boss Lito Baba. Okay, I wish lang na naton, basta mga birthday, importante gid is ikaayong lawas. And happy birthday also to my dear Malu Fuentes. Nining Malu, happy birthday. Tawe, good PM, paki-greet 7th birthday sa apo. Akadamo gali sa ila ho. 7th birthday sa apo ko, Jansen Rabino, halin kay Mamaya Angela Icoli. Nanay ko gali Salvacion Kisan. Kay karon masungon na siya. Sungon. When we say masungon, masunggod na siya na. Nga wala yan nabatian ang name niya. Monitor kami sa radio. Thank you, Gid, and God bless and more power to your program. Okay, salamat, Gid. 6238 about Nanay Salvacion. Yes. Maayong hapon dira sa inyo. Abi pag-ihom, mo kay na sa tanan nga pamati sa programa mo. Okay, salamat man and good afternoon. Apungan Gayapa family 7103, madamo gid nga salamat. Kag
Tita, mayong hapon, tamyaw ko lang balayi ko, si Florita Marhin, sang kalumpang Mabini Valladolid, ang nagatamyaw si Comaria Yolanda Pasamante, sang Bago City. Okay, halong and God bless. 0197. Di ka nami, di ba? Magbalayi, ginatamyaw si balayi niya. Monitor lang ko di Amelia Salden, isang Patyudan, Barangay Robles, La Carlota, 6058. Salamat kag maayong hapon. Tatay Tony, namis Tatay Tony kag-share sa nga sudan permi. Do pariyo lang nga nakapanyaga si Tita Wilma. Nyaga tata balunggay. May isda. Manami na ina Tatay Tony. 8220. Diba? So, relax anay dira ha. Kay si Tita Wilma mabasa sa nga itong sulat sa siniiyang nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang sulat nga itong pagbasahon sa sininga hapon. Sulat ini sang isa ka asawa kag nakadayaw gid si Tita Wilma. Sa ngalan sang paghigugma, mahimo mo ang tanan. Right, no? Okay, nagapatawag siya kay Olivia. Kag ang sulat ni Olivia sa This Is My Life nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagay lang ako kay Olivia, taga Bacolod City. Gusto ko man i-share ang akon kabuhi sa akon bana. Tita Wilma, do kabudlay man inchindihon, pero nahimo ko sa ngalan sang love. Ang hambal nila nga ako no, nga ginatyagaan ko gid ang bana ko nga malipot sang pasensya kag permilang irritable. Ina ang ginhambal sang isa ko ka katubo-tubo kag best friend ko. Isa ka best abi tita na batian niya nga singgitanay kami sang bana ko. Ganigin pamangkot niya ako. Kay basi kuno ginasakit na ako ni Joe nga bana ko. Pero hindi lang ko gusto nga mabalaan sang iban. Actually, Tita Wilma, kilala ko na ang bana ko. Mainiton siya sang ulo, malipot ang pasensya, madali maakig. Bisan halin pa sang una sang naga-eskwela pa kami. Permi lang na siya kakita kontra. Kung ang tatay ko pa, basta gulero ang tawag niya kay Joe. Kay ano abi, palasinggit siya. Bisan para sa iya normal ang iya tingog, pero kung pamatian, matunog ang volume kag naga-singgitan. Daw pareho bala nga may permilang ginahangkat. Kung hindi mo kilala si Joe, Tita Wilma, nga bana ko, makasiling ka man nga makaluluoy ako kag ma-worry ka man sa akong sitwasyon. Pero honestly, hindi malain ang bana ko. Sa tuod lang, wala siya sang bisyo. Balay kag obra lang ang iya direksyon sa adlaw-adlaw nga tanan.
Naulamid siya sa away sang barkada niya sang una kag naigo ang iya siniulo. Ti lipot na pasensya permi pagpasingit naigo pang iya ulo. Na ospital siya sa to nga natabo Tita Wilma. Naoperahan ang wala nga bahin sang iya ulo. Kag may natandog pa nga ugat, maayo lang gani, kay nakaluwas siya. Halin sa to, permi na lang siya nagapasingit. Gani sang ginpangaluyagan niya ako, nagaduha-duha man ako. Kay basi hindi niya makontrol ang iya kaakig, kag masakit niya ako. Pero, ginapamensar ko manina sang una, nga kung wala sang may maghangop sa iya kag magpasensya sa iya, basi kung mapahamak lang siya sang sobra tungod sa iya pagkamainiton kag kalipot sang pasensya. Abi mo, Tita Wilma, ginahimo ko, kung maakig siya, wala ko supukan. Wala ko ginakontra ang iya kaakig. Ang ginahimo ko, ginapabayan ko lang siya, kag ginapamatian. Kung daw masabat ako, gahipos gid, para wala gamo. Pagkatapos pagkaligad sang tanan, ipaathag ko man lang sa iya ang nagakadapat. Bisan maakig pa siya nga maakig, importante na paathag ko sa iya ang kamatuoran. Kag wala man niya ako ginasakit, Tita Wilma. Amo nang hambal ko nga kung hindi nila kilala si Joe, makasiling sila nga kaluluoy gid ako nga asawa. Pero ako, hindi, kay kilala ko siya. Ina lang ang mapaambit ko sa This Is My Life. Salamat gid kung mabasa mo sa programa, kag maayong adlaw sa tanan. Ang nagatahod, Olivia. Ano ni gani nga magpagkuan ko gani Olivia. Ano gani nang kanta Olivia? Olivia. No, na di ba? Bisa na mawala sa dawe. Pero hindi madumduman mo bilang mga those were the days. Ngayon, ini mga ngalan, ini mga sinang unablaw. Pero ti subong kon amo ni ngalan, ang tawag na niya is Olive, di ba? Kabalo na sina mga anak. But anyway, ako hambalan ko gamay anay kay para nga magkakadlaw lang ko bala. Kay kabalo ko alas 2:15, amo ginining chimpo nga baw. Ang mga mata nyo da pa sa nagsanagan nyo kag muklata kag magpamati. Kung anong matugda naton sa atong letter sender karon nga hapon. Na? Una sa tanan sa imo Olivia, maayong hapon, kag madamo gid nga salamat sa imo pagpadala sining isa kapanid or isa ka chapter sang imo kabuhi sa bahin sang imo pagpangabuhi sa imo love life sa inyo pagpangabuhi nga duha ni Joe. Tumalagsahon ang klase sang asawa na kag siguro makahambal kita nga out of 10 may ara guro isa ka pareho mo kung kaisa daw alang-alang pa nga babae nga mahinang panon, babae nga mapainubuson, babae nga mapinasensyahon. Talagsa ka lang makakita sang amo sini nga klase sang asawa. Di ba? Sa mga palangga naton ka mga tagpalamati dira kamo magtugda man. Baw kay kun ang iba ni masiling akon mag-amo ng bana ko magagay ban ko kapamati perming wal dati niya nga sobra pa siya sa babae kag permi pa irritable anong pulos ng tanan, di ba? Pero lain ikaw sa iban. Pinasahi ikaw nga klase sang asawa Inday Olivia. Kag sa sina, isa ka salute para sa imo halin kay Tita Wilma. Dalayawon ikaw nga asawa.
Ay, amugin man ang mga tao iya sa palibot naton, ha? Ang mga tao sa aton palibot, kung may makita, mamensar, kag kung anong mapensaran nila, kag mabatyagan nila, ibungat sang ilababa. Ha? May ara ngang iban, maayo ang resulta sang paghambal kag pag-intyendi nila, pero may ara iban nga magsiling, ay mag-antos ka man sa amo nga klase sang bana man do mga amo na hindi maayo nga reaksyon nga kun imo lang gid sa pakon nga wala man sa may mahimo sa inyo pagpangabuhi maguba kag magadako lang ang problema, di ba? Natural lang na day, pero sa akon man paghangop sa kaundan sang imo sulat sa una nga bahin, kung nga inang katubo-tubo mo nga nakahambal sina o kaya naka-comment na tungod sinang pagkagahod sing bahin mo nga daw nagahambal nga matunog nga daw permi lang may kontra na sila syempre kay wala nila nakilalaan kung ano gid siya kag kung sino siya ang kabalaka nila sa imo hindi gid malikawan. Ina palatandaan man sang ila pagkabalaka or let's say concern nila sa imo. Maayo man siya nga abyan na. May ara man nga mga tawo nga sama-sami ang makita lang nila nga kaakig sang isa ka tawo amo lang nang ila i-judge na nga wala man sila sang makitaan nga hindi may nga resulta sang ila sina mga ginapanghimo. But anyway, okay lang na siya. Kaga sama-sami na di bala mo na nga klase, amo na nga kalidad sang bana. Resulta ya, perte, pug, di ba? Mahimo ka punching bag pagkatapos. Kung hindi nakagwantang asawa, mabulag sa bana, di bala? Pero maalam gid ang Diyos sa bahin ninyo nga duha ni Joe. Inday Olivia, na maalam gid ang Ginoo. Ginhatagan niya si Joe sang babae nga mangin katapat niya. Nga makilala siya sang lubos sa kun anuman ang iya kinaiya nga hindi maayo, kag naangpan siya, kag ginapaintyendi siya, kag abi mo kung tayuyon man nga ginahimo mo ina Inday Olivia, kag padayon man ang imo pagpangamuyo sa mahal nga Dios, sa padayon mo nga pagpaintyendi kay Joe sang iya mga sala nga ginahimo, siya na lang na iya makatuip or makadiskubre mismo sa kaugalingon niya nga ay dawla ini ang asawa kumpara sa iban nga wala nagapatol, wala ginakontra ang akong mga ginapanghimo para nga hindi magamo ang adlaw namon, na talagsa lang tanay magka-encounter sang mga amusina nga sitwasyon. Kay kung yung ibandera, makonclude naman lang na mag-amuning pangabuhi nga daw wala taga-intsindihan nga daw kuring kag ido man lang kita nga kung tratahon mo ko iya daw na hindi nami kag ginaiskandalo mo ko ya permit hindi na siya yanami. Resulta bulagay. Mas mayo pa mo bulagay na lang ta, di ba la? Pero sa bahin mo ya Inday Olivia. Dalayawon ang ginahimo mo, na? Dalayawon kag husto gid na nga wala mo ginasupok, wala mo ginasugata ang kaakig ni Joe. Padayon na lang na. Padayon na lang na. Isa ina sa mga bertod sa mga maayong asawa, di ba? Amo na ang mga ideal ng mga asawa mo. I don't know naman mga reactions ng iba naman ng mga kalalakinaan dira karon, na. But anyway, ang mahambal lang ni Tita Wilma sa imo Inday Olivia, padayon na inang imo ginahimo, na? Ang imo pagka understanding, ang imo pagka patient, understanding, pagkid, inang maeksplikar mo bala sa iya ang maayo, next, pero ginapaligad mo anay. Kay kabudlay man mo kung nagadaba-daba iyang kalayo, nagadaba-daba siya sa kaakig. Sige ka man da eksplikar nga salagid siya, kundi lupok ka sunog ang guwa. Di ba? Amo na is always ang ginahambal naton. Ang kaakig sang isa ka tao, hindi man naton pagsugataon sang kaakig. Kay kung siya nagainit, ikaw manginit man, ang init nga init, maga-produce, di ba? Maga-produce ina sing fire. Heat plus heat, ma-produce ina sing fire, ma-produce ina sing kalayo. Di gamo na. Kinahanglan lang, amo na kung kaisa, nga kung ang isa nagakalayo, kinahanglan ng isa mangintubig na. Para nga, hindi
magdaba-daba kag hindi magdako ang problema. Ang imo pagkahinang panon, ang imo nga ginahimo nga pag-eksplikar sa iya in a nice way sa sitwasyon, hay hindi na pag-untati, be more patient and be more understanding and be more caring and loving kay Joe, kay maabot ginang punto nga matalupang daniya inatanan. Kag siya mismo sa iya kaugalingon among magadisiplina, magakontrol sang iya hindi nami nga batasan, kag in return ang tanan nga sakripisyo mo balikan niya ina sang pagpalangga. Ha? Kay kun lang tawon hindi man tanan nga ang tanan nga akig malain, di bala? May ara man na maakig, disgustuhanay, pero nami sa mag-asawa kun may ara disgustuhanay, hindi pagpalawikon. Hindi pagpalawigon. Kag tinguhaan gid na nga hindi magresulta sa sala. Kay kung kaisa kung supuko naton, ang isa makakonclude, makahimo sang hindi maayo nga aksyon, either siya nga permilang nga pangakig or ikaw man nga nagaanto sang iya ginahimo, nga makahimo sang hindi nami sa inyo relasyon. Di ba la? Ay ho, dugangi pagkid ang imo sinipaghango. Pasang karapagid. Kung subong masangkad ng imo ighalangop sa iya, pasangkad, karapagid. Meaning, unending. Masiling naman na sila kung, ay tawi mga ano na yung imo gusto niya, mga martir na iyang mga asawa, wala na mga martir. Subong hindi man, hindi man, kay sa tanan nga bagay nga himuon naton, ang tanan may katapusan, right? No, butangan naton limitasyon. Mas dugangan naton ang paghangop with love, sang sa sapakon kag supukon mo, ang kaakig sang bana mo, di magamulang ka muna permi na. Kay nga, ang pagpaubos pahambala lang, di siya kung muna siya nga klase, or hindi lang sa bahin sa mga asawa. Di ba la? Sa bahin man sa mga bana. Butang nga vice versa ang sitwasyon. May ara man nga ginatabo sang Ginoo ang magahon nga asawa, parisan sang mahipos nga bana. No, di ba la? Sa bahin ni Olivia kag ni Joe, nasa din kalan sa barman sakto si Joe, si Olivia kag si Joe, ang bana mo magahod, siyang mahipos, siyang mapainubuson, kag siyang mahining panon, kag siya ang may malawig nga ighalangop kag pag-inchendi sa iya sinibana. Na? Kung para sa imo hindi Olivia, wala ikaw magsala sa imo ginhimo nga desisyon nga pamanahon siya. But silingon, happy ikaw upod sa iya. So, i-enjoy ina, padayon na ina. Na? Mas nami nga nawin mo ang iya sining trust and love. Pero hindi mo man pagpasugtan nga abusuhan ang imo kaayo. Ang imo kaayo kag pagpalangga kag pag-atipan sa iya. Kinahanglan sa imo man pag-eksplikar on the other side. Hatagan mo man sa bahin mo. Epekto sa kaugalingon mo para maamat-amat niya nga mabatsyagan. Kinahanglan gid kay ang inang ginahimo mo isa ina sa mga pamaagi nga pagpakita kag pagpabatsyag sa iya sang imo matutuod nga paghigugma. Di ba la? Ano gani ang ginahambal neton nga love? Di ba la? Love is sacred. Di ba la? Waay na balaan ang gugma. Madalom ang buot silingon sang tinaga nga gugma. Handa magsakripisyo na. Handa sa tanan nga bagay, pero dapat nakahibalo kita sang limitasyon sang tagsa-tagsa. Na. So, sa imo, Olivia, gina-appreciate kay ginapasalamatan ni Tita Wilma ang imo pagpaninguha nga mapalabot sa akon ang isa kabahin sang inyo updenay bilang mag-asawa ni Joe. Galing wala mo din na mention kung may mga kabataan na kamo. Na? Mas namin kay tikilala mo na siya, nga amo na siya halin sa mga estudyante pa kamo. Halin sa estudyante na, pipinsaron mo bala,
Masiling si tatay mo, kabalo ka na gin nga amo ng batasan niya, sige ka pagid, ba gusto mo pagid nga pamanahon siya? But sa ganun, siya gid yung destiny mo. Siya gid ang destiny mo, nga sa diin nakilala mo siya, so but silingon niya, kabalo ka gid kung anong himuon mo para sa iya. Nga maintindihan ang tanan, kag dako ina nga factor nga makabulig sa iya pagbag-o sa pagpangabuhi. Hindi man subong, hindi man buwas, kundi sa malapit nga palaabuton para sa kayuhan sa inyo sinipagpangabuhi. Mas madasig ina kung updan mo sang aton always gid nga pagpangamuyo 24/7 nga pagpangamuyo kag pagpanawag, pagpasalamat kag pagpangayo sa iya. Tanan mangita gid si Lord sing paagi nga mahatagan sabat ang imo sini ginapangayo kag ginapangamuyo sa iya. Kay makita niya ang imo sini nga rason kung nga ginapangamuyo mo ina. Siya lang na iyang nakahibalo kag siya lang na makabasa. Kung ang imo bala pagpangamuyo sa iya tudok sa balatyagon mo, kung balang imo pagpanawag sa iya hugot sa imo pagkatawo, nan. Kag kun para sa kaayuhan, yes, siya ang mangita sa ngalagyan para nga maangkon mo ang solusyon sa imo sini problema. Pabayi lang na sila sa palibot, kay nga normal lang na iya. Ang tao may mga mata, ang tao may baba, ining 5 senses tani. Ining 5 senses naton, na amo gina kung kaisa makabulig sa aton sang dako, kag kung kaisa amo man ang makabutang sa aton sa kapahamakan. Hindi bala? Yes, go lang, go with the flow, go with the love. Nga nabatyagan mo para kay Joe, para sa kalipayan ninyo, hindi man subong, kundi sa palaabuton. Ha? Sa liwat, Inday Olive, yeah? Inday Olivia, salamat gid na kabay pang sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati, ba naman ikaw, asawa man ikaw, kung ulo ang gid ang mga sitwasyon sa inyo pagpangabuhi or gawi ninyo nga mag-asawa, nakita ninyo kung anong sikreto sa aton letter sender. Try ninyo ina, kay basi mangin effective man ina para sa inyo. Wala sang malain sa tao nga nagapaubos, wala sang malain kung ang tao makahibalo, mag-handle sang ginatawag pride o kun bugal. Kay kung kaisa, kung pasugtan talang aton bugal, isa ina sa mga rason nga nagakaguba ang isa ka maayo nga relasyon. Ibutang ta sa lugar nga kung kaisa bala, kinahanglan gid man makapaumod man ko. Or kinahanglan kung kaisa, hindi ka man magpapierde, pero kung gusto mo matuman ang gusto mo, i-explicar mo ang side mo. Kaya basi maintindihan paman niya nga mas husto ikaw sang sa iya. Amo nagkinahanglan, kay nga kung hindi ta kabalo bala ni mag-control sang pride ta, amo ning magkahatag sa aton sang dako nga problema. Makadala sa aton sa kapahamakan, kag sa dako nga kalalatan. Okay, enough na ina. Kabay pa nga, bisan paano ang mensahe ni, o ang mensahe kaundan sang sulat ni Inday Olivia, mga asawa, mga bana, makabulig man para sa aton. Kung may ara man ka mo matugda, kag ma-share sa iya. Ara lang aton text hotline. 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Hindi gani ara man ang aton chat room sa mga naka-FB Live. Feel free sa pagpadala dira man sa inyo mga mensahe. Mo lang na kamo man pwede ka share sang mga isa ka chapters ang inyo kabuhi diri sa This Is My Life, kay ti makuhaan man ina leksyon, if not magamit man nga inspirasyon sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati. Kag yes, magluwasi na Tita Wilma, iban magamit nila bilang palahinandigan sa adlaw-adlaw man nga pagsinalayo. Pwede ninyo ina masulat. Ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City.
Pwede man ninyo madulong kung may time ka mo, dari lang kami diri. Kung pwede man ninyo, kung may FB account ka mo, isend nyo lang sa Facebook account ni Tita Wilma. Wilma Antupina Sugaton. Hindi gani sa aton Facebook page, Action Wilma Sugaton. Okay. Mabalik ako na para sa inyo sini nga mga reactions. Kag sa inyo man mga greetings pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. This is my life. Okay, balikan ko aning mga naka-online naton nga mga palangga nga mga tagpalamati. Marian Magsipok. Tita We, greet ko lang family Magsipok diri sa Hacienda Remedios, Barangay Balabag, Lacar, Lotes City. Permi kami naka-tune in halin sa aga hasta maggabi. Salamat gid. Wow. May damo gid nga salamat. Tita Wilma, maayong hapon tamyaw ko Tita Family Helia sa Barangay Can Roma, Pontevedra. May God bless you always, Tita. Salamat gid. Salamat gid ko no ta. Now from Stephanie Helia. Thanks for the love and thanks for the prayer. Inday Stephanie. Now Richelle Fulgencio Susana. Mayong hapon sa imo, Ma'am Richelle. Kamusta lang? Sa sa sender. Sila nga sa sender, ikaw ginaiya ka-intindi na normal na ang batasan sang bana pero hindi mag-surrender sa pagpangamuyo. Okay, munang hambal ni Ma'am Ana Sinoro. Lorna Diligencia, thumbs up siya, Okay. Kay Mia Salmoren Cesar Paunal per ting account name. Tita Wilma, tamyaw ko sa ilan ni Mama Emmy kag Papa Aming from Makagahay. Mia Salmorin Paunal. Salamat geda. Assistant ko di sa balay, kapisan ged. Pero pahuway, pamati kay taw. Yes, Vanessa, mayong hapon sa imo. May damo gid nga salamat. Okay. Kag sa Pia Karina Castillo. Yes, ari kami subong sa Valenzuela, Manila nagapamati. Tamyaw ko lang si Saito Yanson. Pamati gid sa imo. GBS Carondes. Tita Wilma, ari kami subong. Gatamyaw sa Sitio Carolina, Barangay Dosla, Carlotes City. God bless. Always salamat gid. GBS Carondes. Barky Tribe, yes, mayong hapon lang kano Kimpo Yulo, kay Norbing, kay Gina Galicia, nga nagapamatigid, always sa Action Radio. Juvie Menares, Tita Wilma, mayong hapon. Araman si Joven Palay di Lucanog, listening here, at Tugis Hinigaran. Joven Palay di, salamat gid. Saint Rose Aspan Canoy, tawil matamyaw ko lang si Rosie Aspan kapamatigid sa imo. Hello, Rosie Aspan. Yes, sir. Ray Flores Barioga, salamat gid ana. Kamusta kayo dyan? Hina signal dari sa kando ni Janilo Zanzino. Okay lang kami diri akamodera. Paamo kay na bala na. Salamat gid. Ma'am Julie Militado Patrimonio, good afternoon. Kamusta ikaw? Okay, kay Diding Alojamiento. Yes, Greg Chris de la Peña, mayong hapon. Tita Welly, ugutamyaw sa akon bayaw. Happy birthday. Kay Ray Aliosa. Yes, Ray Aliosa, happy birthday to you. Okay, enough lang na, Anay, For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience
the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, tagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Norma Hipti Rosales sa inyo dira ni Inday Grace. Okay, kamusta panyaga tita lihog ko tamyaw sa duwa ko kapamilya ila subong birthday dungan kay aming hiptip hoter sang Serisambok kay Redsilio Agyo Fortaleza sang Laurel, purok punay mansilingan. Bao, happy birthday sa inyo. Halin kay Inday Norma Rosales. Salamat, gid. Okay, kay Ma'am Ophelia Galero RC. Good afternoon, ga-monitor lang siya kung noopo niya si Inday Jovelyn. Dira sa may Isabela. Speaking sang Isabela, yes, ara, dira si... hello, kamusta na? Mami Diana Consolation, kamusta na? Hindi taman ka mo ma-mentionar adlaw-adlaw pero kabalugid ka mo. Love ka mo gyapon ni Tita Wilma. No? Mami Pilar, Mami Diana Consolation, si Nanay Dayin ay abaw ho Nanay Dayin. Na? Salamat gid kag sa bugos ninyo nga pamilya dira. Mayong hapon kag sige lang na Tita Wilma kay ang aton diri balang ang aton diri text hotline dali gid lang kay kadtuan ta ang aton sini mga pila ka mga mensahe diri no. Hi Tita, good PM. Hi lang da gali sa ilan ni Tita Lulit kag Tito Roy. Always gid kami tanan ga pamati sa Action Radio from Barangay Robles, La Castillana 1478. Hello, mayong hapon lang dira sa inyo. Good PM, Tita Wilma, paano mag-entra sang daog ka dakop ka man? 5131. Kunari ka lang di sa Bacolod, tune in ka lang from sign on to sign off sa Action Radio Bacolod Tunuga. Kaya hindi mapaktan kung din sila maglibot. May kung ako kalibot, kaya tiiron ta ka mo. No, may power, kagid ba? Amoy lang ng sikreto dira. Monitor ka lang kay madakpan kagid pagdakop sa imo daog ka na. Okay, 7255. Good PM to Wilma. A reaction yan ni sa itong letter sender. Amo sina ako ta mainiton ang akong ulo. Pero sa tuod, pag ako maakig, wala ako ginasapak sa akong asawa, kag
wala man ako gapanakit sa akon asawa. Amo lang na nga mainito na ako. Pero pag ang ako naman asawa maakig nagagwa ako para madula ang iya kaakig sa akon. Insakto na siya na kaakig sa akon. Amo na Inday Olivia. Hindi pagsapaka ang iya kainit sang ulo, matahaw lang na ang iya kaakig. From Fur, sang Barangay Kabkab, Isabela, 7255. Yes, Inday Olivia, pulo pareho gidang inyo sa sitwasyon. Di ba la? Ay, oo na. Maayo na. At least na nakakita ikaw nga pareho ang inyo sini sitwasyon. Monitor lang kami diri sa Valladolid kag maayo lang nga pagpamati kay Chay Trising Anuran sang poblasyon Valladolid. Ay nga mga anak ko, o sige lang bala, go lang bala kita. Ang hambal naman da ni Ma'am Ana ayo, sa sender maayong hapon, kanami gid sa imong asawa. Kay kahibalo ka mag-insyende. Kay tun-an mo na gid ang patasan sang bana mo. Ang naga-comment pa ba, ida, importante pangamuyo ka imo. Pangamuyo kapag kid, no? Pag sa karon nga pasensya batasan sang bana. Okay. Pangamuyo, prayer is the best. Paamo ka na. Okay. Kag isa pa gid titawe mayong hapon sa sender tani amuman ko na kapasensyosa sa imo parang malinong man kami pero i-try ko kay kakuribod gidya sang akon bana. 2614 madamo nga salamat sa imo. Tita Wilma, tamyaw ko lang mga kaupod ko nga mga haranista. Una sa tanan, ang amon anchorman sang action. Yes, kay Action Alvin Grava. Yes. Kay Winnie Pautain, agatamyaw Mr. Loverboy. Baparte, 4679. Mr. Loverboy, salamat kid. Siling naman ni 6989. It's too good. At least you accept the reality behind your husband. You deserve it. And God be with you always. Yes, as Sir Chun Lambat, inobdom you pekaw bantayan. Kabangkalan salamat kid 6989. Good PM tawi ang kantang sugod dawata na Olivia ang gugma ko sa imo. Insakto na ini kinagham ko ginikanadumduman ko na nga may kanta nga may word nga Olivia. Amo nagalin sakto no. Dawata na Olivia ang gugma ko sa imo mo na. Yes, amo na siya siguro. Salamat gid. Diba? Ang mga maayo magpalangga kag maalwan mga suplado kag istrikto hindi sa lapakon importante palangga kaniya maayo gid nga asawa perfect ka maghigugma dalayawon ka padayon lang kag pray always kay Lord. Yes, Tatay Tony, salamat gid. 80-20. Tinabatian mo ng ila mga reaksyon? Ay, oo. Alas 2:45, mawili naman ko karon basa sang inyong mga mensahe. Pero, daligid lang na ma-horoscope na kita. Pero tamyawon anay nato ng mga celebrators natin for today. Happy birthday! Sa mga na-mention ko na ito kagina, happy birthday, hindi ko na kamumabalikan, ha? Paamo ka na bala. Happy birthday, kid, na? Kag, syempre, happy birthday kay Jerome Hodico. Happy birthday to you, Jerome Hodico from Nonoy Alecapa and PPV family. Okay. Kag happy birthday kay liwat kay Aming Hipti Puter sang Serisambo kay Roselio Agio Fortaleza sang Laurel Pulukpunay Barangay Mansilingan. Sa iban paginaton nga na-mentionar kay Ina nga naga-celebrate sang ila birthday, happy birthday, and of course happy birthday to my dear Nening Malu. Nining Malu Fuentes. Ning, happy birthday. Love you. Na? Importante and always gid, na? Praying for us. Para gid sa tanan. Okay. Sa mga mag-asawa naman dire nga sa ulog sang ila sini wedding anniversary. Happy wedding anniversary.
Nanay Lorna ng Susan Calmar kag Tatay Teddy gapamati man kag nagaupod sa aton sa siningapon. Yes, and Ronnie Trava may damo kid nga salamat. Ma-horoscope na si Tita Wilma. Bantayin ninyong inyo tag sa zodiac sign. Ano na naman na mabatian ninyo dira. Lingaw-lingaw lang ni bilang aton ha. Hindi nyo pagdibdib ba. Pero kung timing ito okay, edi enjoy. Kung hindi nyo lang pagkalulo, paano gani, pagyaw-yawa si Tawe. Kay kalingawan lang ding akon para sa inyo. Okay, horoscope natin for today, Martes, Setiembre 27, tuig 2022. Yes, ang mga Libra na tao, Setiembre 24, tubtub Oktobre 23. Abi mo bala Libra, happiness ang dala sa imo tungod sa imo, hindi pagka maiya-iyahon. Hindi ka selfish mo, no? Tungod sa imo pagka hindi maiya-iyahon na sa imo ginapalangga, sa imo ginapagkamahal, malipayon ikaw na kag sama-sami may maayo ikaw nga maangkon, maangkon or maayo manami nga bunga tungod sang imo mga binhi nga ginpangtanom. Ang ano lang gid is bag-uhon mo ang imo pamaagi sa pagpakigbagay sa isa dira kapasaway nga miyembro sang inyo pamilya. 7, 14, 13, kag 28 mga maswerte nga numero. Baby blue is your lucky color. Ang mga Scorpio ang mga Scorpio, yes, Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Scorpio, kung mangin mahuyang, abi mo kung mangin mahuyang ikaw or kamo karon nga adlaw ma-experiensya ninyo kapahamakan. Tuon man kamo sa pagbaton sang kapaslawan, Scorpio, kag tinguhaan man nga tadlungon ina sa gilayon. Mga maswati nga mga numero 2, 15, 20, kag 33, sky blue is your lucky color. Kadtuan naman natin ang mga Sagittarius. Yes, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Karon nga adlaw Sagittarian, makahimo ikaw or mga Sagittarius, makahimo ikaw or kamo sang isa ka bagay nga mas iya nga makaangkon sang dugang nga mga pagdayaw sa mga tao sa palibot mo. Padayon na ang imo pagkasimple, ang imo pagkamapainubuson. 4, 23, 39, kag 21. Ang mga maswerte nga numero, gray is your lucky color. Yes, ang mga Capricorn naman, Tita Wilma. Ano naman ang horoscope sa mga Capricornian? Karon iya nga adlaw. Amo ni mga nataw Disyembre 22, tubtub Enero 19. Aba damo ni guru kwarta mga Capricorn. Kay suno sa ila horoscope ay hindi niyo pag-iwaldas ang kwarta niyo. Iaman ang inyo sini natipon or ginatago or income para sa malawig nga pagkinahanglan, para sa kaayuhan sang kaugalingon kag patinasang imo isig kapareho. Yes, Capricorn, 1, 12, 20 kag 35 mga maswerte nga numero. Yellow is your lucky color. Kadtuan naman nato ng mga Aquarius. Yes, Aquarius. Ang mga nataw Enero 20, tubtub Pebrero 18. Yes, Aquarian. Hindi ka kuno magkabalaka suno sa imo horoscope. Kay nga, hindi gid kamo yabagay nga duha. Kag kung magdayunay man kamo, hinulsulan mo gid ina. Hindi na pagpilita kun hindi buruhi. Hindi pag-ipamilit ang hindi man kabudlay gid. Maswerteng mga numero 5, 8, 19 kag 40. Your lucky color is orange. Pisces, yes, ang mga Pisces, amo ining mga natawo iya Pebrero 19 tubtub Marso 20. Yes, ang mga Pisces, amo na ning gusto nga tion sa inyo horoscope Piscean para matagaan nyo katumanan ang inyo siniplano. Kinahanglan sa mga singles nyo, pangaluyagi siya. Kinahanglan mangin sincere ka. Kag dira mo mahibaluan ang resulta. Pisces, maswerte nga mga numero 8, 23, 36 kag 40. Fuchsia pink is your lucky color.
Una pa lang ina nga mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope gani relax ha. Pagbalik karon ni Tita Wilma, pagbalik karon ni Tita Wilma ang dugang pagyed para sa aton horoscope karon iya nga adlaw. Dinoy or Nopia Rollis, please greet family Dinoy. Yes, sa pamilya Dinoy kay Ruming kag kay Girom mayong hapon. Baby James kag kay John Lennon Lapera Pigar. Yes, Donna ina kay ina ay salamat naman nakahingabot gid ko ba. Bag-o lang kami nagabot Tito We. Keep safe and God bless you and your family Tito We. Yes, Ma'am Virgil Pinda pag message ginato pa sa clinic sa iya doktor. But anyway, thank you so much. Balik pa ko pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercial. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhik, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginabakal cellphone kay ini ko pasensya na bigay ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko. Di ko sing ihi nabatian ang sa Action Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginharay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duan ma'am na kay Jan Diaz. Kag sa tanang gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magkadayon ang inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitluban o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permis sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kay Rosie Aspanda, ako nagapamati Ray Flores Baryoga, salamat man. Kay happy birthday. Kay, sabayaw ya ko, no? Kay Ray Aliosa, halin kay De La Peña Greg Chris. Okay. Dali lang, di natato, aris na kita. Okay. Sa mga Aries, ang mga Aries sa muning mga natao, Marso 21, tubtub Abril 19, kung kinahanglan ipakigbato mo ang imo kayuhan, ipakigbato mo, Aries, ha? Pero himuon mo ina nga may kaalam. Ha? Kinanglan hibaluon, intindiyon mo ang tagsag ka, tikang himuon mo, para nga malikawan mo ang ginatawag kagamo. Mas swerte nga mga numero 6, 9, 25, kag 32, orange is your lucky color.
Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20. Taurus, hindi makabulig ang kasubo. Ha? Para nga matapos mo ang imo sini mga hilimuon. Ha? Hindi ka na makabulig, dali lang kin. No? Ang imuon mo lang, kinanglan maging positive lang dalagan sa paminsaron mo. Chill ka lang. Maswerte nga mga numero 9, 10, 23, kag 42. Your lucky color is red. Yes, Gemini, ang mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, himua ang mahimo mo sa labing madali nga panahon, Gemini, para nga hindi na maglala ang imo problema. Magpakabakod ka lang. 1, 12, 36, kag 37, mga maswerte nga numero, violet is your lucky color. Yes, ang mga Cancer, Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, Cancer, sabay sang paghigugma, makalabot gid sa ihibalos ang imo partner, ang imo pakigrelasyon sa iban. Ha? Makalabot gid na sa iya, kag hindi mo matago. Ha? Kinahanglan magpakathag ikaw. 1, 4, 39, kag 44, mga maswerte nga numero, forest green is your lucky color. Yes, Leo, mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, halong ikaw, Leo. Ha? Maghalong ka tungod may signos nga makawatan ikaw. Hindi ka magpagwa sa mga malahalon mo nga gamit. Wow! 1, 18, 26, kag 30, blue is your lucky color. Kag katapusan natin nga zodiac sign Virgo, ang mga Virgo naman Agosto 23, tubtub Setyembre 23, Virgo or mga Virgo, subong mo bala or ninyo mamamatudan ang ang kaimportante na sa matutuod nga abyan. Kag magahayag man sa imo ang dira mo makitaan ang huwad or peke nga klase sang abyan. Mga maswerte nga mga numero 8, 22, 35, kag 37. Your lucky color is light blue. Nabatian nato netong text sa zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope para iya karon nga adlaw. Pero antes man si Tita Wilma magpaalam sa karon iya nga hapon, luyag lang gali naton palabot kag ipahibalo sa mga parokyano na sang hindi kay I'm sorry luyag naton ipahibalo sa mga nakakilala man kay Father Numeriano, kay Father Numer Esporsado, siya nagtaliwan kag ang misa, may patigayunon nga misa karon alas 6 ang gabi sa Immaculate Conception Parish dire sa may Villamonte, no? Para kay Father Numer Esporsado. Kag ang mga celebrant ang parish priest naton sa barangay Bata sa Our Lady of Lords si Father Jasmar Marnato. Okay, so si Tita Wilma magapaalam na sa itong pagpangalagad sa sininga hapon. Ang ato naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa 1 Timothy chapter 5 verse 3, give proper recognition to those widows who are really in need. I can't say wise na naman sa liwat, salamat kid standby sa may tahong nga drama mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!